Sa number 3, 80% sang basura sang syudad ang ginapaabot sa rang mabuhinan paagi sa recovery and recycling facility sa Barangay Filisa sa Bacolod. Dugang ang mga investors ginapaabot sa pagsugod sa construction sang 160 million pesos nga proyekto. Yari ang report. Nagalabot sa 400 tons a day ang ginakolekta nga basura sang private garbage collector sang Bacolod nga ginadulong pakadto sa sanitary landfill sa Barangay Filisa. Sa Setyembre ginapaabot nga mapuno na ang ikaapat nga cell sang landfill. Pero paagi sa Bacolod Integrated Recycling and Technology Hub o Convert Facility nga suguran malapit sa landfill, ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga mabuhinan sang 80% ang basura nga nagalabot sa landfill. Ang aton nga MRF pa lang ni siya. The whole complex actually will entail several different components that will give rise to the concept of a holistic and total comprehensive waste management system. Ginsiling ni Engineer Maki Maceda nga consultant on solid waste management sang syudad nga hindi lang material recovery facility ang itukod malapit sa landfill. Ginasuguran pating eco park nga ginatanaw mangin isa ka atraksyon sa syudad. And we are looking at that this facility will serve Bacolod City 10, 30 years and beyond. And after all those things that had happened, I was a bit emotional pag sulod ko di kay na because I never expected that after close to 20 years, ang sitwasyon diri sa Filisa, especially the listening area, will become like this. Kapin sa 160 million pesos ang ginpain nga pondo para sa Phase 1 sang birth facility project kay ginalauman sa mga lokal nga opisyales ang dugang nga investors kasubong na lang sang kumpanya nga nagagamit sang black soldier fly para ma-convert ang organic waste kag food waste kasubong na lang sang used cooking oil nga gina-convert sa feeds kag fertilizer. Lisa now will not only be the gem for people to visit because it will symbolize that city's trust for environmental concern. This is a symbol of how we are protecting our environment and how we are sustaining it. Upod sa ginapaabot sang syudad ang pagtukod sang recovery and recycling facility nga maka-convert sang waste materials sa mga commercial products kag pati na waste to energy facility.